Ano ang importansya sa dinagyang? First, ara ang devotion ta sa Santo Niño, but at the same time, it gave us a vehicle para ang aton pumuluyo halin sa private sector upod sa gobyerno nag-inupdanay kag nagabinuligay para sa isa ka-event nga gadala kaayuhan sa aton syudad. At the same time, at that time, yung Iloilo hindi pagid kilala. Ang dinagyang naghatag sa aton isang vehicle nga nakilala ang syudad sa Iloilo. Ang ginaobra ko pa sa una, ginaimbitar ko ang aton presidente, napang-imbitar ko sa tanan nga ambasador para lang nga makilala gid ang aton syudad. Kasi balaan naman ninyo kung ara presidente upod dia ang tanan nga press corps sa Malacanang muna nga kadako gid sa nabulig. I think during my term, President Gloria Macapagal Arroyo came here for the dinagya 3 or 4 times. Ang kinubra naton, may gusto ta identity ng dinagyang. At that time, kung madumduman pa sang iban, mas kilala ang ati-atihan sa Kalibo, ang sinulog sa Cebu. No? But ginataga naton identity ang dinagyang. Primero, may kanta kita na para sa dinagyang, which I think they still play even up to today. Tapos, may ara kita mascot, ang Dagoy, nga ginpakilala, kag gindala all over the country. Kag there was a time nga may mga Dagoy dolls kita, ginapaubra, kag ginapanagtag. Kag gin-islanta ang colors ang dinagyang. Sang una kundi itom lang, plarias lang tanan sa Kalibo. Ang dinagyang inubra daw dark brown because it gave us a certain identity. Kag madumduman sa tawong iniyalain niya kumparar sa iba. Ang song ng inubrata parang may participation ng tanan, gin-contest na, no? And paagi sa contest, nakapili kita sa isa nga hasta subong kita patukan. Dagoy as a mascot was conceived and created as a project of the Iloilo Dinagyang Foundation. We selected a caricature at first to represent Dagoy, but later on a three-dimensional doll was made to represent Dagoy. Dagoy was the name that we gave the mascot because its name resembles Dinagyang. And part of the promotional projects for Dinagyang was the contest on the creation of the theme song, and the winner was Halabira Iloilo. It was the time of then Mayor Jerry Treñas that we had the theme song for Dinagyang and the creation of Dagoy as a mascot for Dinagyang. During the time of Mayor Jerry Treñas, it was then that the public-private partnership was very effective. The private sector, the members of the Iloilo Dinagyang Foundation, taking charge of getting to solicit funds for the festival, was cooperated by many sponsors. So when there is cooperation between the public and the private sectors, then we could be assured of a successful operation of the festival. Sa kalan sa pumuluyo sa syudad, bilang congressman sa syudad sa Iloilo, ginaagda ko ang tanan nga magkadto sa syudad kag kalipay kag hatag sa ila suporta sa aton nga tuigan nga pagselebrar sang Dinagyang. Sa tanan naton nga pumuluyo, Halabira
kag enjoy lang kamo sa Dinagyang. Hala, Iloilo!